Sa number 10, $296 ka condo units sa Asenso Village sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City ang natalana i-turnover sa mga beneficiaries sa Enero 25. Duha sa apat ka mga Asenso Home Housing Building ang malapit na matapos sa Barangay Vista Alegre. Ginsiling ni Department of Human Settlement and Urban Development Region 6 Director Eva Maria Marfil, may 296 tanan ka mga condominium units ang sarang ma-turnover sa developer sa natalana man nga pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Enero 25. Sa kabilugan, may 25 tanan ka mga buildings ang itukod sang developer para sa Home Village sa Barangay Vista Alegre. Ginpahayag man ni Marfil nga sa karon nagapadayon man ang negotiations para sa duga nga pambansang pabahay para sa Pilipino program. May pagatukuron man nga housing project ang gobyerno sa syudad sang Silay bago himamaylan kag Victorias. Bali ang gin-applyan gid na sang developer 25 ina ka buildings tanan. Pero ang gin-applyan lang anay isang license to sell na unahon naton, 4 lang ka buildings. So matotal lang sa 296 ka condominium units anay ang unahon naton sa 4 ka buildings.